National Anthem. Sa balita entertainment, pila ka mga artista nagapangabay sang bulig para kay John Regala. Samtang sa balita espesyal, mga bagay nga makapaguba sang aton nga mata. Mayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 1, 2020. Ang inyong news team, Action Eden Aboso. kag Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Nangin isa na ka tropical depression ang low pressure area nga ulihin na siplatan sa Cagayan nga may ngalan nga Dindo. Base sa severe weather bulletin sa Pag-asa, ang sentro sang bagyo ang yara sa 825 kilometros na silangan sa siyudad sang Tuguegarao kag nagagiho 10 kilometros per hora padulong nakatundan na aminhan nakatundan. Si Dindo ang wala sang direktang epekto sa pungsod kag base sa bulletin sa Pag-asa, wala sang tropical cyclone wind signal nga mag-aapekto sa bugos nga Pilipinas. Ang southwest monsoon ang ginpawasok sa isa pa ka tropical depression sa guwasang Philippine Area of Responsibility nga magadala sang lulapta nga pag-ulan sa Luzon, Western Visayas kag Zamboanga Peninsula. Sa aton nga temperatura, ang mabatyagan ini sa 24 degrees, tubtub sa 30 degrees Celsius. Samtang ang adlaw na butla kay na las 5:37, magatunod naman karon las 6:12 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sige. Good morning, Action Boy! Kay Aster Gabuan, may bagyo. Kuno nga pala abuton, lupad yun ta sinisang barrier. Sang barrier ko. Correct. Amo ginauna ko nga nakita. Heaven! Ma'am Elizabeth Malaka Gamala is watching. Tita Nita Menyez is watching man, Action Boy. Lupad ka sa barrier na kay hanginon gani na ang barrier sa mga motor na. So, ang motor gani kung may barrier maghangin. Kimpang-kimpang mo. Bisan ng salakyan, magagmay nga salakyan. Agi mo blang auto bala. True. Malabayan na sa dagko mga bus. Gauyog. Gauyog na. Di motor mo tangan mo barrier. Sus, seryoso. Laban lang talaga tayo. Ems Aboso, good morning. Mary Hope Salomon Gangoso, good morning, sir, ma'am. Watching from Binalbagan. Ari na ang Song of the Day ni Dennis Richard. Sige, si Sheila Mariceles, anay, good morning. Meron na sa Song of the Day. Grabe, matsyaga niya malasakon, ano? Ano, bebe, tanong ta din na di sa dampi man. Matsyaga niya malasakon, naka-vocalize, hindi sa masyado. My heart will go on. Oo, wala. Near, far, wherever you are. Amo lang na, Kaya hindi ko na kaya. Nanay naman, di ang mga ano lang. Mga alto lang ba lang. Mga pang-alto lang lang. Hindi kasi mo soprano. Grabe, naging ibang level. Maugat mo, nagkalakuha na. Bambi Padernal, good morning man. Jean Buerom, kay pare ko Arlene Buerom, mayong aga dira sa Siyudad Zambago. Kay Kenneth Valencia, nga pita guys, sige Philip Snook, watching from Hinubaan. Sakay Phil Alonsagay, Migorata Phil Alonsagay, good morning ma'am. Kay Madam Ligaya Abeto, good morning, kag good day man sa imo. Sino pa kinta? Sheken Buns? Sige. Sakay Marilo Tanaman, good morning. Candy Dayo Gilaran, mangkot lang ko kung kada north and south may mga pulis nga gabantay. Okay. Miskan diin lang na may gabantay. Nagaulhot lang na sila golpe. So that's why hindi ka mo magpaminsar nga basi mambal magwa sa balay. Ay dali lang ko dira lang ko sa gwa. Ti ang task force disiplina daan sa Action Boy ara na. Malibot na sila. Hindi na maayo-ayo ha. Dira lang man kuhalin. Oo, wala na ni pasensyanay. Kamuna nga mga why balaga 2 months ang minimum lang gini actually mo nga mga health protocols. Wearing of face mask. Ano pagid, social distancing. Minimum lang na siya. Kung hindi ka pa magtuman sina, wala na yung pasensyanay. Tidugay-dugay kinaduso pagid ang Action Boy nga ma-face shield pagid. Face shield? Oo, na. Kita mo tamo sumong baligya face shield. Bakala ko nga, mga tabla miyara, may kapangatag na si Sheila, kapangatag. Ay, kapangatag, gali si Sheila. Michael June Season, good morning, Action Boy. Didn't have a blessed Saturday. Greet lang ko noong batch
92 sumag National High School from Parañaque. Thank you, Gid. Sa kay Mona Carmona sa Bago City, good morning. Sa kay Migo naton Roberto Gallo sa US, may aga kay One Ball. One Ball ni mo. Ano? One Ball ni iya nga One yo. ball. Nga, how? Hindi ko kabalo pero may kilala ko so na nga iya hayo One Ball man. Kay kabusong iya nga mama tiga pangmadjong. Paghiram gud sa One Ball sinakitan tiyan. Bongga! Ang magaling magaling One Ball. Paghiram niya sa pizzas, One Ball gid. Nya Joker One Ball. Agama sa dali. Hindi ka lang sa One Ball. Standby sa balita lokal, mga ka-aksyon. Morning Edition. Sa detalye na sa ating mga balita lokal, 14 ka nagrosanon kag 2 ka bakulodnon ang kalakip sa 36 ka panibagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa datos ng Department of Health Western Visayas, ang 14 ka nagrosanon ginalakipan sa 12 ka locally stranded individuals o kun LSI kag 2 ka non-OFW non-LSI. Samtang ang 2 ka bakulodnon ginalakipan naman sa 51 anyos nga babae kag 47 anyos nga lalaki nga pareho nga non-OFW kag non-LSI. Nagaisahanon naman ka negrosanon nga nagasyudad sa Victorias ang kalakip sa recoveries kag wala sa recovery sa Bacolodnon. Nadugangan sa 36 ang kaso nga sang nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa datos ng Department of Health Western Visayas, nagsaka sa 1,244 ang kabilugan nga kaso, nga may 560 ka aktibo nga kaso, 666 ka recoveries, kag 18 ang napatay. Ginanunsyo man sa DOH Western Visayas nga may isa ka authorized person outside residence nga kalakip sa nagpositibo kag iniisa ka 25 anyos nga lalaki nga taga Romblon. May 56 anyos man nga babae nga taga Batad Iloilo ang panibag-o nga napatay sa COVID-19. Nakapagwa naman sang 934 ka laboratory results nga ginalakipan sa 37 ka bag-o nga positibo kag 3 ka repeat test. Samtang 894 naman ang negatibo kag wala sang repeat test. Mag-aapabilin sa Modified General Community Quarantine na siyudad sa Bacolod pero may mga pagbago sa ukon sa implementasyon sa ginapatuman nga guidelines. Ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga madamo sang wala nagasunod sa health protocols kaangay sa pagsuksok sang face mask kag social distancing. Suno pa kay Familiaran, daw kaangay nga wala na sang kahadlok ang publiko sa presensya sang COVID-19 kag madamo ang makitaan nga nagalapas sa ginapatuman nga kasuguan. Tungod sunod ginpahayag ni Familiaran nga pasensyahanay na lamang anay kag gamay nga sakripisyo bangod kinahanglan nga istriktuhon agud hindi na magsaka pa ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Una diri sa kagrupo sa mga doktor ang nakapilar sa National Interagency Task Force nga ipadala man syudad sa Enhanced Community Quarantine bangod sa kangawa nga nagadamo ang local cases sa syudad kag ginaligar full capacity na mga ospital para sa mga pasyente sang COVID-19. Na-retain ta ang gisikyo nga status but it doesn't follow na okay ta. So muna ang desisyon na may mga jutay nga pagbago. May jutay nga paggugo para nga hindi siya maggamo. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. All set na ang preparasyon sa Task Force Disiplina angod sa natalana ng implementasyon sa City Ordinance No. 926 o kon Face Mask and Social Distancing Ordinance ang Bacolod. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga mong gindesignar sa alkalde bilang Vice Chair sa among Task Force, istrikto na nila nga ipatuman ang pagpanakop batok sa mga individual nga nagalapas sang among kasuguan. Dugang pa ni Familiaran magaserbe bilang Task Force Supervisor si Wilfredo Tabagio Lingo nga pag-aupda naman sang pila ka mga ginpili kag
organisado nga mga empleyado sa City Legal Office Enforcement Unit. Poso kag iban pa nga mga personnel gikan sa iban nga departamento nga ginalakipan sang anong kapulis gikan naman sa BCPO. Suno pa kay familyaran plano sang syudad nga i-deputize ang traffic enforcers para sa pagbulig sa among nga kampanya. Ginklaro man sini nga wala nagkulang ang syudad sa pagpahibalo sa publiko angot sa ginapatuman nga health protocol, ilabi na nga nagpatigan pa sila sa isa ka motorcade kahapon nga adlaw bilang kabahin sang ila information campaign. May uniform sila, employees na ni sila sa city government, sa enforcement unit, headed by ang atong task force supervisor, sini si Juan, Taba Julingo, 6 policemen assigned sa aton. Upod na rin city legal office naton. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginklaro naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga wala malakip sa trabaho sang task force disiplina ang pagpanakop sa mga individual nga nagalapas ang curfew kag barrier sa mga nagaangkasanay sa motorsiklo. Sunod kay Familiaran, trabaho sang kapulisan ang pagpanakop sang curfew violators, samtang bitaw naman ang in charge sa pagpatuman sang regulasyon angot sa motorcycle barrier. Dugang pa sang vice-alkalde, siya mismo wala nagapabor sa mga regulasyon nga ginpapanaog sang National Interagency Task Force bagod sa ipagpati nga ining mahimo lamang nga magdulot sa aksidente sa mga motorista. Ini man ang rason suno pa kay Familiaran kung nga nagpasar sa isa ka ordinansa ang konseho sa syudad angot sa amo nga pagsulundan. The first person siguro nga nag-oppose sa barrier shield, ako, one in wrong information, na ako nagalibot and implement ko tomorrow. Ang coverage ng task force, proper wearing of mask and social distancing. Curfew, iyan ang isang PNP. Ang dugang nga pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iban pa nga balita lokal, ginpalawig naman sang Land Transportation Office and schedules and renewals and registration mangod sang padayon nga pandemic. Sunod kay LTO 6 spokesperson Riza Altaide, 30 ka adlaw ang extensions and schedules sa registration na maakomodar ang tanan nga mga kliyente sang LTO. Aminado si Altaide nga limitado lamang ang maakomodar sang kada LTO office mangod sang pagsunod sa social distancing kag sa implementasyon sang appointment system. Ang registration period sa salakyan ang nagatapos sa numero 7. Ang plate number ang ipalawig tubtub Agosto 31. Ginpalawig naman tubtub Setyembre 30 ang registration sa mga salakyan nga may plate number nga nagatapos sa 8. Tubtub Oktubre 31 naman ang registration period sa mga salakyan nga nagatapos sa numero 9 ang plate number. Ginklaro ni Taide nga wala sang ipato nga penalidad sa mga kliyente nga maga-renew sang registration sa panibagong nga schedule. May angot sini nagpanumdum naman si Otaide sa publiko nga magsunod sa protocol nga ginapatuman sang LTO agud malikawan ang abereya sa pagproseso sa mga kinahanglanon nga dokumento. Pag-istriktoon pa sang Don Salvador Veritico PNP ang checkpoint batok sa mga bikers kag riders lakip na sa anuman nga size sa salakyan nga nagaagi sa among nga banwa. Sunod kay Police Lieutenant Ignacio Javier ang hepe sang GSB PNP sa mga adlaw sa Sabado kag Domingo ila ini ginapatuman bangod linibo ang nagasaka ang mga bikers kag riders kag magpaliwaliwa sa among nga banwa. Duha pa ni Javier, nagahatag man sila sang konsiderasyon sa mga riders nga may kakulang sang dokumento nga magbalik apang kung magsupak ang mga ini, mapilitan sila nga dakpon. Magluwas sa checkpoint, magalibot man ang mga otoridad sa mga kapihan kag kalan-an, agud magpangsaway sa wala nagasunod sang health protocol. Tinalikdan nga adlaw mismo si Mayor Marcelin de la Cruz ng palayag. Ngayon ni ang travel ban o kung enhanced community quarantine kung may madamo sang madakpan nga nagapasaway. Mas sobra 50 naman ka mga persona ang ginpaidalom sa quarantine sa syudad sa San Carlos matapos nagakontak sa 77 anyos nga kapitan sa barko nga napatay bangod sa COVID-19. Sunod kay San Carlos City Mayor Rene Gustilo, ang 50 ka persona ginalakipan sa iya asawa o kung asawa sa napatay, himata kaupod sa lugar nga ila ginatineran kag mga krusang barko. Dugang pa ni Gustilo ginpaidalom na sa swab test ang asawa sang kapitan nga yara karon naka-quarantine sa Julio Ledesma National High School apang wala sang sintomas sang masakit. Kalakip man sa gin-quarantine among chief mates sang napatay nga kapitan sang barko. Sa katapusan nga balita lokal, dakop ang 3 ka mga babae ang ginalagar miyembro sang CBB-NPA sa Sitio Victory, Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava, sadtong Huwebes malasingkong takna sang hapon. Nagkaladak pa ang mga kung sa operasyon sa Special Action Force kag 79th Infantry Battalion sa Philippine Army. Sunod kay Police Major Robert Indiape, ang hepe sang Calatrava PNP, wala pa sang ngalan sila nga mahatag sa mga nadakpan, bangod hindi sila magpanugid. Doon pa ni Indiape, may mga identification sila nga ginpresentar apang hindi valido, kaya posible hindi sila ila matud nga ngalan ang nakabutang. Nakuha sa babae o sa sining mga babae
Ang isa ka M14, 3 ka revolver, 4 ka rifle grenade, 8 ka cellular phones, mga bulong kag subversibo nga mga dokumento. Ginaligar sa otoridad paagiman sa panuaron sa mga residente nga nagpatigan sila sang lecture sa mga pumuluyo ang ila supporters. Ginpreparan ng kaso batok sa sining mga nagkaladakpan. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Kag ang DTX 500 Kag sa aton mahilig bala magpangape, gina-recommend naton sa inyo normal nga pabuhi sa mga Pinoy sa bulan sang Disyembre gindeklarar sang presidente. Samtang militar na magapanguna sa implementasyon sang libre nga COVID-19 immunization program. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning Anay sa kay liwat kay Stella Mariceles, may aga. Kay Metchi Quebrar, kay May Cautivar Duhenio, good morning. Ronnie Vega, Suzette Lumeda, Remia Garcia, good morning. Antonieta Yap, Mike Agaman, of course, sa kay Migo natin Roberto Gallo, good morning. Wing Morales, Mike Aga, sige. good morning, Ocean Boy. Kay Raimundo Makiling. Kay Merly Rapado. Good morning, Ocean Boy and Eden. Kay May Saison. Good morning, Ocean Radio Bacolod. Kay Tita Jean Ledesma. Kay Tito Raymond Ledesma dira sa San Carlos City is watching. Jesseline Andrada Tiangson. Morning, Ocean Boy. Duran and Ocean Eden. Good AM lang kuno kay Amelia Caspe from Mansilingan. Thank you, Gid. Mariven Tamayo Villanueva, good morning to both of you watching from Kabankalan, Action Boy. Gina-great man ni Vanessa Mayong iyang sister bala si Rodeth kag Nitz kag sa pamilya niya sa New Zealand. Good morning kuno. Kay Liza Joy Elon Amoroso, ko to paparinte mo gali kay Abuso kaya no. Malapit na lang ang Amoroso. Gapamati lang kami di live while gapamalansa. Aga po ka pamalansa man ba? Tani kung gambal ka, kundi nga ako tulan sahon to. Ginhapit. Hinapit ko na. Maria Fe, Daday Amorin, good morning. Kaya mo na kuno, ikaw pa kuno, kaya mo itong kanta. Ikaw man kuno, patas mo naman ka. Ikaw, kahit ano nubo ang ano mo. Mga, kuha na yan, mga Celine Dion na yan. Ano na lang ako niya, one day. Action Fred sa langga. Wala. Hasta sumpong bala, wala gapon sumpon. One day. Action Fred, ano naman? Actually, nagalin na sa one day, isang araw. Ay, so, napansin ko. Kamala ko, di ba? Lorma Termil, good morning, Ocean Boy. Good morning ko na sa kay Junjun, kag kay Radan, nga nagapangape. Mayo-mayo lang nga pagpangape. Hindi ka naman, daw ay taga-pare, daw ay taga-kuanaw, santo, aw. Oo, kay Bebeng Pacheco, si Bebeng Pacheco. Dito ako sa kay Vanji Perez Gonzalez, watching from Silay, kay Janeth Bilvar from Singapore. Jose Harrison Lapinig Junio from Stonehaven, Granada. Maria Fe Daday Amorin, then Phil Alunsagay. Ikaw tabi, hindi ko ka... Hindi ko kalagas. Janeth Bilbar, good morning. Nabasa mo na Action Boy, no? Bebeng Pacheco, pamati ko no si Bambi Pacheco sang Kamindangan, Kawayan, gapanamyaw, asawa niya from Manila. Janet Panuncia Lariosa, good morning, watching from Tangub. Kay Vince
Havelona. Good morning, Sir Boy, Russian Eden. Ginatamyo lang ko nung iya nga bata kay Zachary. Kag sa tita niya nga si Tita Gloria. Gapamatigid permi sa Barangay Estefania. Thank you so much sa inyo nga pagpamati. Ara na, nalagas ko na. Di na, ara Kay na. Norlin Villaruz the son. Good. Villaruz. Romel Portudo. Jean Gorosin. Good morning. Wilson Tejedor. Sakay Franz Sail. Watching live from Ilog. Wow. Ah. Oh, wow. Wow, Ilog. Sa Alagan Wow, Ilog. Radio, Gali Action. Wow, Ilog. Pagabal Ilog, wow. Di pwede, sige lang bala. Wow lang kuya. Sakay Izer Libar. Liza Vargas Palma. Pa-shout out ko na kay Flora Palma sa La Castellana. Kada aga, siya ka pabati sa inyo, Action Boy and Action Ma'am Eden. May ma'am kayo, Mistra. Gani. Kay lapit na lang Action Boy. 23 days to go, opening na. Leia Otanes sang La Carlota, good morning. Of course, si Gracia Horvidalia sang Silay City. Sige, ikaw naman. Fernando Poticar Jr., good morning from Locotan, Kabankalan, Connection Boy. Si Quadgalitam yun, kung lang si Pearl Buenafe Galunan, kay si Attorney Alan Galunan. Yes, Sa good Bago. morning. Sige, standby na kita sa aton mga balita national sa diliid lamang madugay. Sa paglikaw, Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 7:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte nga magabalik sa normal ang pangabuhi sa mga Pinoy sa bulan sang Disyembre matapos nga nagahilapit na nga mangin available ang bulong para sa COVID-19. Sa iya sining televised public address, ginpahayag sa Presidente nga may positibo na nga resulta sa clinical studies sa mga potential vaccines kag treatments. Ginpasiguro sa Presidente nga hindi magbalik sa new normal ang pungsod kag sabay lo magabalik sa normal. Suno kay Duterte, may pila ka pharmaceutical company sa China kag Estados Unidos ang nagpatigawan na sang test sa ila potential medicine sa pagbulong sang COVID-19 patients. Duha man ni Duterte, ang mga kompanya nga ginalakipan sang Pfizer kag Moderna nagaulat na lamang sang final approval para sa distribution sang bulong para sa publiko. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa militar nga pangunahan ang implementasyon sang libre nga COVID-19 immunization program sang gobyerno para sa 20 million poorest Filipinos nga target sang programa. Ginhimo sang Presidente ang anunsyo sa record briefing sa Interagency Task Force officials sa diin, iyagin pasiguro sa publiko nga ang vaccines batok sa COVID-19 ang mangin available sa Pilipinas sa bulan sang Desyembre subong nga tuig. Sunod pa kay Presidente Duterte, ang pulis kag militar ang maka-avail man sang vaccine batok sa COVID-19 tungod sa ila obligasyon sa idalom sang iya administrasyon. Bilang sabat, ginpahayag naman ni Armed Forces of the Philippines spokesman Major General Edgar Arevalo nga ginmando na ni AFP Chief General Filimon Santos Jr. nga talakayon kag preparahan ang panibag-o nga mando sang Presidente. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Rosario Verriere nga ang ginhimo nga retagging sa masobra 38,000 ka asymptomatic kag mild COVID-19 cases ginbase ini sa scientific evidence.
Ginhimo ni Verriere ang pahayag sa resulta nga 38,075 nga COVID-19 recoveries ang record sa sulod lamang sa isa ka adlaw sang Hulyo 30 tungod sa retagging sang asymptomatic kag mild COVID-19 cases bilang recoveries bangod sa ginhimo nga enhanced data reconciliation efforts sang tanan nga local government units. Suno kay Verriere, ang asymptomatic patient makabig na nga naka-recover sa masakit kung ini ang wala nagbatsyag sang sintomas sa sulod sang 14 ka adlaw halin sang ginkuha ang RT-PCR test. Ang mild symptoms gimakabig lamang nga naka-recover sa masakit kung clinically recovered o kung wala na sang sintomas kaangay sa hilanat kang nakatapos na sang 14 days isolation period. Palayag pa ni Verriere, in the assumption ang retagging tungod ini ginbase sa scientific evidence kang madamong eksperto sa bugos sa kalibutan ang nagpaboro sa diin gina-implementar na sa iban nga pungsod. Ginpanumdum naman sa mga doktor ang publiko nga ipadayo ng pagpacheck sa ilang nga masakit may koreksyon man o kung wala sa COVID-19. Ini kasunod sang kahadlok sang pila ka mga tawo nga pagbisita sa mga ospital bangod sa pandemic. Sunod sa Philippine College of Physicians, ilalakitaan nga mas nagadutay ang kadamuon sang tawo nga nagakadto sa ospital agod magpakonsulta. Nagakahangawa si PCP nephrologist Dr. Maalidin Brirwar nga mahimo maglala ang masakit tungod wala nagapa-check up. Nagpaandam sa publiko ang grupo sa mga chemist nga ang gasolina hindi pwede gamiton bilang disinfectant tungod mahimo ini nga makadulot sang peligro. Suno sa Integrated Chemist of the Philippines, ang gasolina may makapalain sa tao sa tiyon nga mahaklo kag hindi dapat gamiton nga pangtinlo. Una din na mensyonar ng Presidente Rodrigo Duterte nga gamiton ang gasolina bilang disinfectant kung wala sa available nga alcohol. Pareho naman ibanugyan ang Presidential Spokesman Harry Roque kag Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga hindi pagseryosohon ang nasambit nga lahog sang presidente. Sa dugang pangabalita national, naghatad naman sang pila ka mga rason si Representative Edsel Lagban kung nga nagapang duha-duha ang pila ka mamalida nga suportahan ang ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte sa liwat nga pagbuhi sang death penalty sa pungsod. Nagapanguna nga rason suno kay Lagman among paglinong sang tanan sang ginanunsyo sang presidente sa iya nga sona ang pagbuhi sang death penalty para sa drug-related offenses. Suno pa kay Lagman ang kapaslawan sang presidente nga italakay ang COVID-19 response sang gobyerno ang naghatag man sang puntos agod hindi magsuporta sa iya rekomendasyon nga death penalty. Palayag pa ni Lagman wala sang may pamatuod sa Pilipinas kag bugos nga kalibutan nga ang death penalty epektibo para sa mga nakahimo sang heinous crimes. Inanunsyo naman ni Senator Amy Marcos nga may kung magapatigan sang hearing ang Senado kung hindi pag-aktuhan sang Commission on Higher Education ang mga reklamo angot sa ginasukot nga miscellaneous fees sa pila ka universidad kag kolehiyo. Sunod sa senadora, madamo na siya sang nabaton nga reklamo halin sa mga ginikanan kag estudyante sa mga kilala nga universidad angot sa tuition fee nga sa ila paglantaw hindi na mapuslan bangod sang pandemic. Nagapati ang senador nga dapat mas manubo nga tuition bangod homeschooling ang matabo kag online class ang himuon bangod ginadumili ang pagsulod sa mga eskwelahan. Duha pa sa senador, wala na dapat ginlakip sa tuition ang bayad sa classroom-based internet, kuryente, paggamit sa laboratories, libraries kag medical kag dental clinics tungod hindi na ma-avail sa mga estudyante bangod sa panibagong mode of teaching. Sa katapusan nga balita national, ginpaandaman naman sa Department of the Interior and Local Government ang publiko angot sa mga scammers. Sunod sa DILG, dapat mangin mabinantayon ang mga pumuluyo nga nagapakilala bilang contact tracers kag nagapamangkot sang personal information kaangay sang bank account kag credit card details. Ang contact tracer scam ang ginapaagi sa text message sa mga biktima kag ginahambalan nga nakakontact ini sa COVID-19 patient. Action Radio Philippines Standard Time, 7:28. Bukol-bukol nga natubo sa inyo nga lawas, sis man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang
Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ate, sige, okay. Good morning, Anay. Actually, din sa kay Teresa Linaha Kayaw. Terry Simpron Yong. Good morning, man. Diri sa aton nga Facebook ko doon kadamo, Damo gaya siya boy pars kay Raydan Velasco. Hello, good morning Sir Boy and good morning Ma'am Eden. Keep safe everyone. Melba Abetong, good morning sa inyong adwa ara lang kuno nagapamati sa DC2 dira sa Alhis. Good morning. Eduardo Labayan Jr. Di ka natampi man? Kay Evelyn Onyate. Kita mo na? Rin ako eh. Sige. True. Wala tingog ako. Ara na. Sin Gorosin. Thank you sa pagtawag nyo. Actually. Sa dalom-dalom na action boy. Dalom na. Kay Evelyn Onyate. Kay may ginapag-greet siya. May ginapag-greet si Ma'am Evelyn Onyate. Ikaw ko na dapat mabasa. Di na sa dampi man. 5, 4, 3. Kay Jocelyn Song Comedia, palang ko. Richard de la Banda, good morning watching from La Carlota. Greet ko lang Oquindo family sa La Carlota. Ara na, Edith Yanson Binoman. Ha? Di ka na. Huwag ko katalang ko. Sige, Good morning, Action Boy, kay sa apo niya kuno kay Evelyn Onyate. Happy birthday, 2 years old na. Jomar Mabutas, good morning, shout out mga idol. Hello, thank you so much. Leila Del Rosario, Barangay 4 tuod nga may quarantine pass na next week. Celestino Henoraga, good morning, Action Radio. Jomar Mabutas, kay Evelyn Onyate. Si Ezekiel Kaiser kuno gali Onyate, buwas niya. Katalang ka pa na nalagas ko na. Kaya kadamo-damo no? Sa nagapag-greet, no? True. Sige lang. Pwede pa? Kay Aliyah Kale, Andalahaw Lugay, good morning. Monitor sa San Roque, Tangub. May Kindo, goods na morning sa inyo mga ka-aksyon. Tamyaw ang tawhay ang tiyempo ko. Good morning kay Lola Neneng. Hello, good morning. Granido Peranolim Aldea, good morning watching from Hinubaan. Sige. Mary Ann Dino, ang akon nga prima, good morning. Yes. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa Balita International, ginpahayag sa Sanofi SA kag GlaxoSmithKline PLC nga kaupod ang European Commission ilagin talakay ang pag-supply sang 300 million doses sang experimental COVID-19 vaccine nga iga-manufacture sa mga pungsod sa Europe kaangay sa France, Belgium, Germany kag Italy. Naibaloan ng Sanofi ang nagapanguna sa clinical development sang vaccine kag ginapaabot nga magalansar sang pivotal trial sa katapusan sang tuig. Sa balita naman sa matag sa pagnegosyo, madugangan ang presyo sang liquefied petroleum gas o kung LPG umpisa karon nga adlaw Agosto 1. Sa advisory, ginpahig sa Petron nga magapatuman sila sang dugang nga 15 sentimos sa kada kilogram o kung 1.65 nga dugang sa presyo sang typical nga 11 kilogram nga LPG tank. Dugang pa sa Petron, 10 sentimos naman pa sa kada litro ni dugang sa presyo sang auto LPG. Samtang ang Solain na magadugang sa presyo sa LPG sang 13 sentimos sa kada kilogram o kung 1.43 sa isa ka tangke. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 13 sentimos. Singapore dollar 35 pesos kag 74 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 34 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, nag-una-una. Ginalaga sa oras. Di pa dayon Action Boy nga nagapangayos ang bulig ang iban nga celebrity para makabulig man sa veteran actor nga si John Regala nga to nagligad Action Boy na balita nga na nagamasakit. Sanday Chicky Dreyfus, Nadia Montenegro,
Chucky? Chucky. Chucky gali. Na-typo lang. Chucky Dreyfus. Nadia Montenegro, Aster Amoyo, kag Liza Dino ang naghatag sang update Action Boy sa medical condition ni Regala. Kisino kay Dreyfus, doon nga masakit siya. Meron siya oo, cancer. na may swollen spleen ko Action Boy kag liver. That's Kita ko daw nagdiwang siya eh. Oo, hindi siya ka-intake solid food. Oh. Oo, amo na ang bulubudlay. Ikinanlan ko no, nga makatipon sila Action Boys ang pondo para makabulig man nga ti ipaydalom ni sa hydration via IV kag pain management si Regala. Tigin-share naman ni Dreyfus ang crowdfunding page nga ilagin himo para naman sa aktor. Mga artista, binuligay man sila. True. Di ba usually si John Regala ni ano ni siya, villain ni sa Correct. mga Kuha na sa daw, kaladlukan na sa Baskugan iya. sa, oh. Kaladlukan nga kontrabida bla. Oo, true. Sige. Balita sa sports. Formal na nga nag-umpisa ang NBA playoffs matapos nauntat sa ang nagligad nga season bangod sa COVID-19 pandemic. Sa pag-umpisa sa hinampang, ginkanta ang US National Anthem samtang nagaluhod ang mga players ng Utah Jazz kag New Orleans Pelicans. Sa warm-up, ginasuksok sa mga players ang t-shirt nga may nakasulat Black Lives Matter. Parte ni Guru sa natabo to sa kuan sa Minnesota. Ang hinampang sa tuwa sa Utah Jazz kag New Orleans Pelicans ang mag-umpisa sa regular season sa NBA. Ini para mahibaluan ang final lineup sa NBA playoffs nga mag-umpisa naman sa Agosto 17. Balita Espesyal! Hallelujah! Sabi mo kumano ko. August 1, Action Boy! August 1! Grabe, ito ginabugnot lang ang mga... Start na Action Boy, sana na gano'n nila. Tigkiriwe? Tigkiriwe. Sa Tiempo Muerto siling nila. Saan namin yung Tiempo Muerto? A little background mo Action Boy sa mga action. Actually, din lang natin sa Negros. Ang inangin silang latig kiriwe. Kaya balo ka sa bulan sa Agosto, amo nga binulan, wala bala galing. Wala mong kuso. Way mantano. Way bala kuan ang sa kampo, trabaho sa kampo bala. Kaya wala galing. Kaya muna nga tika sa una daw kapirtig sa aton kasalig sa sugar industry. Nga tiga batsyag ang mga sugar workers ng Kapigado. Ti halos bilong ang Negros na. Kaya tikuan mo. Ang Negros is sugar producing. Bowl of the Philippines. Province. Kaya mo na siyang ano mo ning Amo na siya ang ginhalinan. Gusto mong kita damo naman mga iban nga kuan iban nga mga sources ng income bla. Lain sa una yung kasalig lang gid sa Puro kalamay. Sa kalamay, sa kampo, sa sinda na mo na siya. Sige. Kaya kabala na ka mo. Thank you for that, Action Boy. Si Kap Jojo Malayang na nagatudlo sa akon. Ay, Sa Kap, barangay Kabong. morning. Kap, musta ka na Kap? Musta na, Kap, sa inyo Musta lugar? arthritis na Kap? May arthritis siya, wala. Ha, wala guro. Kami na kumusta? Kumusta arthritis? Gatulog na, ano da? Ano naman? Doon ka very old, gid bala. Ay, sa amon, Action Boy. Nga Ubin pa niya si Kap Jojo. Yeah. Sa amon, mga millennials, kamusta to? Imo nga lagaw. Sa imo, kamusta to? Sa inyo mga millennials, sa team namin tulagawan. So kung nakakadto ka na sa amo ni, amo na gini-istorya sa mga millennials. Ang mga may edad na yan, istorya lang. Pinaka-bilong maintenance. Maintenance mo. Ako lang, Action Boy. Ay, Mag-reunion? Ay, nastoryahan na yung mga masakit. Ay, tuod ka. Ti ako, alam mo, amo mo ko nakabulong. Oo, sa ako nga ni. Oo, may maintenance mo ko. Lamang yung dahil blood. Amo ginako mo, Action Boy. Sige lang, malambot yung idang edad nga muna. Gamat-amat ako na Sean Boy. Nakon lagaw-lagaw. Uy, si ano ko no, may asawa na to. gamat-amat. Sa uli, ay, tipila na kabilog apo mo. Gamat-amat. Cycles ang life, So, Action na Boy. malambutan yun na ang punto nga, di ka rin may arthritis ka ma. Oo, nga. Ay, wala ko. May gout lang ko. Gout lang. Kaya para do, ano, Action Boy. Gout is worse than arthritis. Di ba? Shout out na kay Attorney Dag Pandan. Oo. Kiss Action Boy, makita mo si Attorney Dag, ang iya height 5'7", 5'7", 5'8", no? May baston pa. Ano sa piang? May baston Ano pa sa na. piang? Kakas-kakas na yung baston mo. Kung baga sa, ano, wala sa barriers, detachable. Depende lang, Action Boy, sa panahon. Okay? Sige. Ang aton nga balita special, Action Boy, subong mga bagay nga makaguba sa aton nga mata. Okay. Pamatian nyo gid ha. Ang una gid Reaction Boy, makapaguba ko sa imo mata kung makita mo ang crush mo may upon niya iba. Ano mo na? Pati joke lang. Siyempre, nakalain. Sakit mata ko, nakita mo ano. Ang crush mo po niya iban. Oo. Sa lalaki pa. Oo. Yan naka-makeup. Ano naman. Nakalalaki na. Marlo. Sanderford. Ang ikaduwa, Action Boy,
Ako makita mo, wala ko may gusto nga baklon, kita mo taas ang presyo. Sakit mo tama. Sakit. Ako na sa galit. Pati joke. Pambal sila na ano na yaman. Okay, tarong na. Wow, nagkigam mo. Ang una, Direction Boy, maglikaw ko no sa mga silaw. Mga silaw ba lang? Mabagay. Galing kayo tikis, kung gusto, ang ano naman Direction Boy, kung gusto mo, di ba, mga chika, bala? Matulog ako na sa silaw. Nga. Para mga chika, try bala effective na. Pero, amo na di galing nahambal, nga dapat. Ay, na mga chika nga daw, hindi ka kapangatse. Oo. Tulog ka sa Hindi mo lang silaw. madayon. No, hindi madayon. Oo. Teka, sakit na sa ulo mo. Oo. Sakit sa Tulog ulo ka sa na. silaw. Okay. So, Kaya tulukon ta kagli eh. Wow! Si Action Art na yung tulukon mo yan. Kasi Action Eric, ara na yung mga silaw sa ila. Nahano ka man naman. Ako yung bayo ko lang niya. Hindi man yung Di video na to galing yung mga earrings. Wala ko ka-prepared today. Ay, nano. Amo na. Sige lang bala. Basi may sponsor na. Actually, ako suksok subong. Kaya ba ko, basi may maluoy bala. Mga sponsor. Liwat. Lawig-lawig pa rin mga magpanay. earrings, wala nga daw magkalabitas. Ganun dulungan. Oo, manukob gid wala ang mga earrings na. Pero kung para hindi ko na maguba yung mga mata Action Boy, malikaw ka gid nga magtulok sa mga silaw nga bagay. Dahil kasi sino mo niya mabuang nga maminsar ka mas matulok sa di ba Action Boy pagbalik mo dayon sa imo gid wala nga point of view. May mga naga-light. So, likawan ta nagliobra tulok kay Action Art kay Action Eric. Oo, hindi ka matulok Para hindi Action. maguba yung mata. Oo, true. Ang ikaduwa Action Boy, hindi ko no magbasas kung dulom. Na, halin sa una sa mga Hindi seniors magkasilingan natin. dulom kung di na daw ka dim light ba lang. Oo. Hindi ka naman. Kaya doon ka lang alang. Ang galam mo na ng mata Kaya mo. ginawa mo na kung kita dulom mo. Oo. Dali maguba mata mo na. Gaka-stress na kuno yung mga Correct, mata Action Boy. Oo. Kagan, mas dami kuno mag-usar sang mga puti kuno yung suga, sang sa yellow kuno. Okay. Na. Ay katatlo Action Boy, hindi ko na mag-overwork, especially sa computer. Kahit mga 20 minutes pa lang kuno gani gatubang sa computer o kung TV bala. Radiation. Grabe ng effects na sa imong mata. How much more sa mga mga mag-8 ka oras kadabi para sa mga BPO naton nga mga bala. Nagatrabaho sa mga call centers. So. Oo, nan. Ika-apat Action Boy, ria tip niya kuno Action Boy. Sa mga permi kuno bala nga kurap-kurap ang mata. Mag-inom. Para sa mga Pura-pura pa mata, katarata, kaglukoma. Hindi ko na mamayad yan. Pwede na ko na Action Boy patuluan bala sa mga sa mga Eye drops? eye drops lang bala nga mga light lang yan hindi para sa mga Mayara nga mga cleansing lang bala ko. Mga refresh, mga hindi para sa hindi para sa sore eyes. Hindi para sa inflammation. So, do ka para pang clean lang kuno. Pero para kuno Action Boy, nga para kung wala ka kuno nagbakal, hibi ka na lang. Kaya ang luha kuno gapatinlo mata. Cleansing na siya. Sa ang pinaka-last mo nga hibi? Hindi ko dumdum. Allah, my God, hindi ka karoon. Tanaw ko, true light and day. Wow! What? Si Kung sama. Hindi kaya. Wala lang. Kaya para, tanawan nyo mo lang. Ang kaibigan. Bako-bako. Gino mo, wala ka man nagbako. Anong paypayad ka lang kamay? Abi ko nakatulo. Luwa. Masang kita mo, bill mo. Ang bill mo ba sa kurente, Ito yan nagtululuwa ko. Pero tiyan mo na. Kita ko bill sa kurente. Nagtululuwa ko. Yan nag-aso ang mata ko. Na ako na yaman. Ang next Action Boy, untatan ang pagpanigarilyo Action Boy. Kaya ang effects na kuno kay di ba pag kuno sang aso, makakadto sa imong mata. Di pwede man naguro manigarilyo ka tapos magbuga ka. Buga ka pa sulod eh. Ano ba? Ay, buga ka pa sulod. Pwede na. O hindi pagbuga, hindi pwede magbuga mo piyong kaya. Amo na gani, betistingin be. Testingin Hindi mo. wala mo panigarilyo. Ako betistingin. The feel ba? The feel. Damay na pa minsan ka. Kay makakos ko no in Action Boy, ang asugal sa sigarilyo, makakos ko no sang katarata. Kag pagkabula, grabe na giniya. Or paglabo lang ko no Action Boy ng lens sa imata. Palang dulom. Next Action Boy, likawan ang mga yabok kag higko nga lugar, syempre. Kay usually Action Boy bala ang too much hangin bala example kung gaangkas ka sa motor gani gamala imo mata.
Ang mga, may mga ara, mga gagmay, mga balas-balas na bala. Kung magmotor ka, sulod-sulod na sa mata mo. Hindi pwede, Action Boy. Kaya mapilas ng imong mga cornea. Dira, cornea, sara, Sige lang, wala kayo. Ano mais? Actually, sige ko bala hambal ka paminsan. Ano ganun yung part sa mata mo? Wala ko nagpapabati sa una. Damo na yung cornea, Iris, correct. Ano yabi ko yung mais? Nga, mais, Cornea. Cornea. mais niya. Ilusot Mais ko pa, din no? sila. Ito na. Mas dami ka no sila ni Torko, Jongko, trulo, matamos ang kadlaw. Oo, pwede man na. Manami man na siya. Oo, Pero cleansing man ang kwan eh. Oh, cleansing ng Sa ang mata. pag-ibi eh, no? Ang mga artista, galit tinlo ni mata, Action Boy, no? Nga, pero may ibe? Oo. Hindi ang kwan pagidbala, ang inapagidbala sila. Super tinloan yun na ni mata. Ay sila yung pagidbala nila nga ang mga laki, hindi mo gibi. Hindi Ako yung mas Wala lang believe- napakita. Hindi nga mauya kaya no ang True. diferensya na no. Kung mag-ibi ka no kage. Damo da sa wala gibi nga gi. Gani, no? Pero amo na Black Action Boy, amo, ando, may harap, ko na soft spot bala, basta makakita ko lalaki, Oo. nga nagahibi, bisan wala ako kabalo sang rason, do, ano ko, do, So na may migo. madala ka bala. May migo ko so na mga luyag siya ko ni bigoon siya. Ayan ibian niya. Ala, grabe ba? Mga luoy na lang siya. Ala, kalain. Oo. Ya likoti do kay ka bigo yan no nya ginahibian ko pre. Na pag-ibi mo luoy sa siwo, dugay ka mo naman nubiana ya. No ginahibian niya ya. Ala, grabe. Ikaw kabi mo ko. Grabe na ng konsensya sang babae. Ay, oo. Pero grabe, kalain mo Action Boy, mano ka mo, madayunay ka mo, tungkol na luwi siya si mo. Aww. Ang lain pang dan siya, kung mag-ibig siya Sino nga. na ngalani na sabi? Ang lain pa siya kung mag-ibig siya dan nga nguy-nguy gid siya mo. Kakisi-kisi pa. Basi kakisi-kisi pa sa mga kuluya si mo. Sige na, oo. Basi amo na lang Action Boy. Kita na. Muna. Oh, amo na guro ay. Di ba ginakuha niyo subong ang ginambali sir boy sa mga pa. Jem Joy, wala si Jem Joy mo. Pero may nagasakit ang mata niya kuno Action Boy mo. Yeah. Kaya mo ipod, may upod niya ba ng crush niya? Ang crush niya nakita, may upon ni Ivan. Oo. Tika sakit na mata. Oo, sila gina ni Bibi, bla? Bibi. Oo na. Pero may na sila sakit na ilang mata. Sakit nila mata. Kaya mga crush nila, kita na may upon ni Ivan. Sakit sa mata na. Oo, na. Ang lastly, Action Boy, tip man, kay para maalagaan daw ang ating mga mata, dapat magpa-check up, Action Boy, sang mata once or twice in a year. Twice. Oo. Bisan wala ka lang sang may na, no? Pero, Check up lang? Oo. Especially kung nag-edad-edad ka na bala. Kam daw ginagaburon-buron, pero ginapawalaan mo lang. So, mambal ka nga, ay, basi gutom lang ng buron-buron. Pa-check up ka, Action Boy, para makalikaw sa glaucoma. Ako lang dulong, titawi anay kaon ka no. Oo, wala gani. Wala gani, Action Boy. Kasi wala mambal nga, pabailan na basi gutom lang ko. Kaya damo, kung na Action Boy, masakit man ang sa mata. Kaangay sang glaucoma, kung nga wala na siya sang sintomas. Okay. Oh, so dapat Ano ng glaucoma mag-inom yan? sang Anong glaucoma? Ano sa mata, sakit sa Sakit mata. sa mata na. Mata, di ba yung istoryahan ta? Ay naman lang, kung labi katarata mo. Ha? Katarata lang bala, kung kita makita mo yung balaya sa mata, Oo. Mm. Kagang masakit man ang timos-timos. Sa mata, mayroon nakanta ganin, no? Sa mata, makikita. Wala ko ka na. Aring glaucoma, Action Boy. Eye condition, siya ko nga nag-damage sang optic nerve. Anong optic nerve? Check up na lang to, B. Pa-check up na lang to, B. Amo siya ko leading cause, Action Boy, sang pagkabulag sa mga tao over age 60. Hala, 61 ka na, butsi mo da. Di ba check? Doon na uro nga. Pag 61, magpupunta na, kami black mo. Doon na uro nga, nagiging mo lang ako 61. Doon lang ako pangaman, ay. Wala pa man ko ID. Bali Jack Balaan, Aguadoro, inom. Kaon ka lang kunong kalabasa. Kung libat ka, wala gid chance. Ay, naano man yun. Nabasa ako man to yung. Pero Action Boy, may mga fruits and vegetables man nga nagapabulig sang aton nga mata. Ang mantang matata. Hindi lang mata lang, bal nilang ang mata no is the window to your soul. Oo. Kaya makita mo sa mata ang isang iya feelings, ang True. iya, makita mo na sa mata mo kung nakig siya, kung nasubuan siya, kung hopeless siya, makita mo sa mata mo. Especially sa mga Iloy, bisan wala ikaw. Pero ganing mata.
makita mo yang ang iban nga mga kabataan di mamati sa hambal sa iloy kakakig mo. Sa balbal wag ka pati. True. O sa mata ka pati. Tapos kung may mga accomplice mo, wala, ara na tanan sa mata, action boy mo, the eye says it all, kumbaga, ay magstoryanay ka mo, tapos tatlo ka mo befriend, yung may ginaliba ka mo. Diba? May eye communication ka mo. Gawa mo. Diba? Action boy mo. Kabalo ka mo, very expressive sa mga mata. Na. Kadamo sa sang butsilingon. Tani mo na dason tanga makon ko ng butsilingon. Sige, Expression sa mga eye Oo. expressions. Kung gamo na, may kuno action boy. Gutom ka na. Kung gamo ka na kuno action boy, imo ano na. Kung gamo ka na sumuga panumdum ka. Di ba? Pakitata na. Ha? Ano ang balijak? Hindi na kayo magsulit. Basahan nyo lang na ang bali Jack Aguador. Aguador naman niya. Aguador. Jack Balaan, Aguador. Aguador. Ginlain niya iya. Ang ganda si Jack Mirador. Oo. Te. Okay. Ang mula action boy. Sige Antonieta Yap, good morning. Remia Garcia, Weng Morales, Mary Andino, mayang aga. Sige, kayo na pang greet. Kaiser Raymond Alarcon Sagal Jr., good morning. Milagros Cesar Alit, good morning. Elmer Gelsana, happy listening here from Hagimit. LCC. La Carlota ni Action Boy. No. Dugay na Otangko watching. Thank you so much. Richard Transporto, good morning. Malang nga pag-monitor kay Kenny kag Adrian sa Don Gallo, Paranaque. Ginatamyaw mo kuno kag ginakongratulate si Marvin Cabayaw, Badyan, Badyan nakapasar sa entrance exam sa Coast Guard. Kag si Bia Jonathan, Action Boy, ang avid listener tagid. Dugay-dugay mas siya na na-interviewon tada sa Philippine Coast Guard. Dugay basi siya na ang commander sa nan. Grabe, no? Gervasio Don, morning. Damo, no? Hala ka lain, hamali dugay na utang ko. Ang problema, gid kay wala gid utan, nga gapataas ilong. Amo gid. Damo na, no? Wala gid kuno utan, nga gapataas ilong. Wala bala vegetable, nga gapataas ilong. Okay. Oo. Ang wala actually. Hindi na problema, Hindi ko bala pagbabati-bati. Sige, okay? Okay na kita? Roxy Rimada, Payas na Action Boyo. Good morning, tamyaw lang kay Palalabs. Ga-monitor monitor ko na samtang nagapangape. Thank you so much. Sige. Mga ka-action, happy weekend. Agosto 1 kita, reminder sa aton nga mga ka-action, ang face mask, social distancing, ipatuman ina nga protocol, ipatuman stricto ang pagtuman, ang pag-follow natin sa nga protocol. As well as ang barriers, Action Barrier Boy. sa motorsiklo. Oo, kag reminders, bisan may barriers, ang ginpanugutan lang gyapon mag-asawa kag live-in partner lang. Lang may dokumento ka pa nga presentar. Correct. So, ako lang kita, cooperate lang kita, no? Kaya para ni sa nga malikaw ang paglapta pagidsang virus. Ang bitaw hindi tayo pagbasulon kung mang dakop. Bitaw HPG Action Boy. Iyan ni order sang National Interagency True. Task Force, hindi ni order sang bitaw. Ili sila yaga implementar lang. Standby na sa Action Hotline with Action Artay Hopon, ang inyo naman din nga news team. Action Eden Abos. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.